Ginpahayag ni Energy Secretary Sharon Garin nga posible nga ma-finalize sa masunod nga tuig ang plano sang Maharlika Investment Corporation nga pagkuha sang 20% stake sa Synergy Grid and Development of Philippines (SGP) nga magahatag sa Sovereign Wealth Fund sang duha ka board seats sa National Grid Corporation of the Philippines. Nahibaluan nga sang Enero ginanunsyo sang Maharlika Investment Corporation nga magakuha sila sang 20% stake sa SGP. Ang NGCP sa ka-private sector-led transmission grid operator sang pungsod kag ang 60% sini ginapanag-iyahan ng sang SGP kag 40% sang State Grid Corporation of China. Ginpahayag man ni Garin nga wala pa nila napirmahan ang deal closing bangod may mga ginapangayo pa ang mga dokumento na gikan sa NGCP. Sa iban pa nga balita sa negosyo, atensyon sa mga motorista, lauman ang mixed movements sa presyo sang produktong petrolyo para sa masunod nga semana. Sa gasolina, maganubo sang 50 centavos per liter. Sa diesel, magataas naman sang 50 centavos per liter. Sa kerosene, magataas sang 1 peso and 35 centavos per liter. Ipagwa ang pinal nga presyo sa Lunes kag ipatuman ini sa Martes sang aga. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini nga exchange rate ang ginbase sa closing transactions sang adlaw sang Biyernes. Wala sang transaction sa weekend kag magabalik ang transaction sa Lunes nga adlaw Nobyembre 24. Para sa aton reference rate 58 pesos and 86 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. 7 pesos and 59 centavos ang baylo naman sang isa ka Hong Kong dollar. 45 pesos and 17 centavos ang baylo sang isa ka Singaporean dollar, 15 pesos and 75 centavos ang baylo naman sang isa ka Saudi Riyal, kag 68 pesos and 10 centavos ang baylo sang isa ka euro. Sa liwat, ginkuha ini nga exchange rate nagikan sa Bankers Association of the Philippines o kon BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas o kon BSP.